Mayong gabi, mga kauturan ko Kristo. Yaring ato mga intensyones para sa pagsaulog naton sang fiesta sa pangbunyag sa Ginoo. Thanksgiving offered for the birthday of Nilo Kapauan on January 10 today. Thanksgiving offered for the gift of life of Drake Matthew Paranpan today, offered by Nanay and Tatay. Thanksgiving offered for the 80th birthday of Aida Tauro tomorrow, January 11, offered by Arroyo and Bigona family. Thanksgiving offered for the birthday of Gerald Flores and Renz Barranco tomorrow, January 11. Thanksgiving offered for all the blessings received and for celebrating the birthday on January 12, offered by Roslyn Tabuyo. Thanksgiving is offered for all the blessings received in good health of family, offered by Waldy and Tizon family. Para sa kalag ni Ana kag Rogelio, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Escarrera family. Para sa kalag ni Princess Ayesha, kag sa tanan niya mga kalag sa purgatorio, offered by Tauro and Bigona family. Para sa kalagdanday Condrado Senior, Socorro Cagnemia, offered by Prese Mendote. Para sa kalag ni Isabel, offered by Britannia family. Para sa kalagdanday Mark Anthony kag Michael Angelo, offered by Annalyn Amuyot. Para sa kalagdanday Nerio Senior, Lamberto Senior, Lamberto Jr., Nyoli, Edgardo Adones, kag Lilia, offered by Kapauan family. Kag ang ato niya mga sponsors, Mr. and Mrs. Linda Grace Roque and family, Mr. and Mrs. Elvis Ramos and family, Mr. and Mrs. Jo Marie Gamarcha and family, Mr. and Mrs. Randolph Martinez and Lisa Fusen family, Mr. and Mrs. Leia Sabidalas and family, Mr. Joseph Tauro and family, Mrs. Teresa Chanyo and family, Mr. Ronald Gonay and family, kag Mr. and Mrs. Fernando Valencia and family. Ginasaulog naton karon ang piyesta sa pagbunyag sa aton Ginoong Heso Kristo. Bisan pa nga wala siya sing sala, ginbato ni Jesus ang bunyag sang paghinulsol. Ini nagapakita nga nagahiusa siya sa aton nga mga makasasala. Ginako kaginpas-an niya ang aton kasalanan. Ang piyesta nga ini nagapahanumdum man sa aton, nga kita ginbunyagan man, kinahanglan nga mapatay kita sa aton mga kasalanan, agud mabanhaw kita, upod kay Kristo sa bag-o nga kabuhi. Pangayoon naton sa Amay, nga mangintakos kita bilang iya mga anak. Ang aton celebrante, amo si Reverend Father John Tadifa. Paling magtindog ang tanan, kaya magupod sa pagkanta sa pambukas nga ambahanon.
Sa ngalan sa Amay, sa Anak, sa Espiritu Santo, Amen. ang Ginoo iyara sa inyo. Naman sa imo. Mga utod, sa sininga Domingo, aton ginasaulog ang pagbunyag sa kay Kristo nga aton Ginoo sa suba sang Hordan. Ganagod nga mangintakos kita sa pagselebrar sining balaan nga mga misteryo. Kilalahon naton anay ang aton mga sala. Tanan kita. Nakakumpisala ko sa Dios nga makagahom sa tanan. Kaya sa inyo mga utod, kay nakasala ako nga tuod sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ka sa pagpatumbaya. Sa akon sala, sa akon sala, sa akon dako kag tuod nga sala. Busa nagaampo ako kay Santa Maria Birhen gihapon, sa tanan nga mga angeles ka mga santos. Kaya sa inyo mga utod, igampo ninyo ako sa aton Ginoong Dios. Kabay nga maluoy sa aton ng Dios nga makagahom sa tanan. Kag sa napatawad na ang aton mga sala, tutuyan kita niya, padulong sa kabuhi nga wala sing katapusan. Amen. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy Ka sa amon. Kristo, maluoy ka sa maluoy ka, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa amon. Ginoo, maluoy ka sa himaya sa Diyos sa kahitasan. Himaya sa sa kalikasan. himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kalikasan. Kanuta o hibain sa mga tao, kaya na hamutan, o Ginoong Diyos, ay nalangito, Diyos naman, Magkakataong sa himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, sa kalikasan. Kaya kami sa imo, nagapangiling bulan kami, nagasimba kami sa imo, nagahimaya kami, nagpapasalamat kami, sa dako ng himaya. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, kalikasan. Kristo,
Himaya sa Diyos. Himaya mga muyo kita. O gamhanan kagulay katapusan nga Dios sa pagbunyag kay Kristo sa suba sang Jordan. Imo ginpakunsadan sa iyang Espiritu Santo sa pagpakilala sa amon nga siya ang imo pinalangga nga anak. Padayon na sa amon nga nataw liwat pagi sa tubig kag sa Espiritu Santo ang pagtuman sa iyong kabubuton subong mga anak mo nga inayupan. Ginapangayon namin niya sa imo pagi kay Jesu-Kristo imo anak kagamon Ginoo nga nakabuhi ka nagahari upod sa imo sa kaisan sang Espiritu Santo Dios sa tanan nga mga tuig sang mga katuigan. Pagbasa gikan sa libro ni Isaías. Ang Ginoo nagasiling, yari ang akon alagad, nga akon ginpalig-on, nga akon ginpili. Nga sa iya nalipay gid ako, ginpunan ko siya sang gahom, kag magadala siya sing katarungan sa tanan nga kapungsuran. Hindi siya magsinggit, ukon magbayaw sang iya tingog, ukon maghambal sing tudo sa mga dalan. Mangin malulo siya sa mga maluya, kag mabinuligon sa mga makaluluoy. Magahatag siya sing walay katapusan nga katarungan sa tanan. Hindi siya madulaan sing paglaom, ukon kaisog, kag magapaluntad sing katarungan sa duta. Ang malayo nga mga duta nagapaabot sang iya mga pagtudlo. Ako ang Ginoo, nagtawag sa imo, kag naghatag sa imo sing gahom, agud nga ang katarungan magluntad sa duta. Paagi sa imo, nagahimo ako sing kasugtanan sa tanan nga mga tawo. Paagi sa imo, magahatag ako sing kapawa sa mga kapungsuran. Pamuklaton mo ang mga mata sa mga bulag, kag hiliwayon mo ang mga yara sa madulong nga mga prisuhan. Ang pulong sang Dios, Salamat sa Diyos. ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Dayawan ninyo ang Ginoo, langit nun nga mga tinuga nga may kabuhi. Dayawan ninyo ang iya himaya kagahom. Dayawan ninyo ang mahimayaon nga ngalan sang Ginoo. Kung magpahayag ang balaan, magsimba kamo. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa mga kadagatan. Ang tingog sang Ginoo mabatian sa iya bug-os nga kusog kag pagkahalangdon. Ang Ginoo magabendisyon sing paghidait sa iya banwa. Ang mahimayaon nga Dios nagadaguog kag ang iya tingog mabatian sa mga kalalawran.
Samtang sa iya templo, ang tanan nagasinggit. Himaya sa Dios, ang Ginoo nagagahom sa madalom nga tubig. Nagagahom siya subong hari sa walay katapusan. Ang Ginoo magabendisyon simpagidait sa iya banwa. Pagbasa gikan sa libro sang mga binuhatan sang mga apostolos. Nagsugod si Pedro sa paghambal. Karon natalupangdan ko nga alangay ang pagkabig sang Dios sang tanan nga mga tao. Kay ang nagakahadlok sa iya kag nagahimo sang matarong bisan ano iya rasa nahamutan siya sang Dios. Inyo nahibaluan ang mensahe nga ginpadala sa mga tao sa Israel nga nagabantala sang maayong balita sang paghidait paagi kay Hesukristo nga Ginoo sang tanan nga mga tao. Inyo nahibaluan ang bantog nga hitabo sa bug-os nga Israel nga nagsugod sa Galilea sa tapos nga ginwali ni Juan ang nahanungod sa pagbautiso. Nakahibalo man kamo nahanungod kay Jesus nga taga Nazaret, kung daw ano ang paghatag sang Dios sa iya, sang Espiritu Santo kagahom. Nagkadto siya sa tanan nga mga duog nga nagahimo sang maayo nga mga buhat, kag nagaayo sang tanan nga nagaginagamhan sang yawa, kay ang Dios kaupod niya. Ang pulong sang Dios. Salamat sa Dios. Palihog magtindog ang tanan. Nag-abri ang langit kag nabatian ang tingog sang amay. Ini amo ang akon hinigugma nga anak, pamatiin ninyo siya. Ang Ginoo iyara sa inyo. Pagyaraman sa imo. Balasahon, gikan sa Santos nga Ebanghelyo, suno kay San Mateo. Himaya sa imo, O Ginoo. Nagabot si Jesus sa Jordan, halin sa Galilea, kanagkadto siya kay Juan sa pagpabautiso. Si Juan, nga hindi tani magbautiso sa iya nagsiling, ako ang dapat magpabautiso sa imo, kay ikaw karon ang nagkari sa akon. Pero si Jesus sa sabat sa iya, sige lang, kasi sininga paagi ginatuman naton ang ginapaabot sang Dios. Galing nagpasugot si Juan sa nagpasugot si Juan. Sa mabautisuhan na niya si Jesus, nagtaka siya. Dayon ang langit, nag-abri ka nakita niya ang Espiritu sang Dios nga nagkunsad subong isa ka salampati nga naghapon sa ibabaw niya. May tingog gikan sa langit nga nagsiling, amo ini ang hinigugmang ko nga anak, nga akon gid nahamutan. Ang Ebanghelyo sang Ginoo. Pagdaya sa imo, O Ginoong Hesukristo.
Hinigugma nga mautod, mayong gabi sa iyong tanan. Sa sining adlaw, kung sa sining Domingo, sa diin aton ginasaulog, ang pagbunyag kay Jesus, aton ginatapos ang Christmas season. Tigani, kung wala ka mo kabaton sang regalo, ulat-ulatan lang ka mo dason tuig. Pero last day, subong, o kung buwas, no? Basi may naghatag pa ka mga regalo, ihatag nyo na, no? Kay basi nga mapanos. Pagbunyag kay Jesus. Hinigugma nga mautod, tanan kita ginbunyagan, no? Kag kalabanan sa aton, ginbunyagan, sang medyo wala pa kita buot, no? Sa bagay, nga kalabanan sa aton, nalipatan na naton ang aton nga baptismal day. O sino sabi sa inyong makadumdum sa inyong nga baptismal day? Obo, isa. Kasano kag ibo niya ganing? May 16, 2014. Wow, very good. Lapit-lapit kali kita. Ako yung kinibunyagan ko sang May 4, 1974. No? So, daw mga pila ka bulan, remarks ako na tawo, months after, ginabunyagan. Very good. No? Dapat dumdumo nato ng adlaw sa ato nga bunyag, kay nga aman, sobra pa ni sa birthday ta. No? Kaya pag bunyag sa aton, amoy ng adlaw nga natawo kita sa grasya. No? Adlaw sa diin, kita nanginbahin sang lawas ni Kristo, lawas mistiko, nga amo ang natawag nga simbahan. No? Tinigugma nga mautod na assignment nyo na ha. Basi nga nalipat-lipatan nyo ang inyong baptismal day, assignment nyo. Tapos i-celebrate nyo. No? Hindi lang akong birthday nyo, amo magsimba ka mo, dapat sa inyong baptismal day, masimbagin ka mo kay nga amanti, siling aton gani, amo na ang pagbunag sa aton, sa kabuhi sang grasya. Tinigog mga utod. No? Ang bunyag, nga siling naton, nagahimo sa aton, nga kabahin sang simbahan, ang lawas mistiko ni Kristo. Sa bukid, sa una, sa na-assign ako, may bokabularyo sila sa bunyag. No? Kadto sila sa opisina. Kama sila nga mapaschedule ko, bakal ngalan. Ang panawag nila sa bunyag, bakal ngalan. No? Kaya siguro, naibalaan mo nato niya kung magpabunyag ka, may bayad, no? Buot silingon, may limos, no? Amo na ang term sa una, no? Huol, ang ilang term, nga ang pagbunyag daw nagabakal ka sa ngalan. No, hindi lang ina, no? Sobra pa dara, wala kita gabakal sa ngalan, no? Kaya nga aman, kung gabakal kita sa ngalan, di amo na, kung kaysa, ang iban bakal nila sa ngalan, do hindi namin nga ngalan, no? Kaigo, matubuan buot ng bata, ngagin ngalanan, hindi sa kasaho sa iyang nga ngalan, no? Kaya tani gusto ya Peter, no? Pedro iyang nga ngalan, no? Di mga utod, hindi nila bakal ngalan, kundi nga nagasulod kita sa kabuhi sang grasya. Si Jesus mismo nagpabunyag. Pero nabalaan naton nga ang bunyag, amo ang pagpanas ang sala nga panublion, kung lapsag pa kita, o kung actual sin, ang sala ginanahimo naton. No? Si Jesus nga nagpabunyag siya bisan wala sa sang sala. Ang iyabunyag, hindi ang pagpanas ang sala, kundi ang paghiusa sa aton. Nagpanaog siya sa tubig, agod niya ang tubig, iya pakabalaanon, no? Nga magahatag sa aton sang grasya. Busilingon, salom kita sang Dios paagi sa iya anak, sa aton kahimtangan nga maksasala, agud nga batakon kita sa sina nga kahimtangan. Tinigugma nga mga utod, kung mag-amo sini, dapat hatagan naton sang kabilinggan ang aton nga bunyag. Buot silingon, kay nahimo kita nga mga anak sang Dios, magkabuhi kita, subong iya anak.
nga siling sa ebanghelyo anak nga nahamutan. May seminarista nagsunggod kay nga aman pinamangkot siya sa isa namon kaupod nga pari, no? Nga nagasunggod siya. Sila niya kay wala ko nila ginasapak. Wala sa kuno ginasapak sa iyang classmate, no? Ti sa amon bahin daw maintindihan mo man ang iyang classmates kay nga aman medyo sa lawayon, no? Ti hindi bala kung ang aton nga batasan daw medyo sa lawayon, sino karon ang mahamuot sa aton? Amo nang inigugma nga mga utod kasi ginabaso lang nato ng iban nga tawo nga baw wala gi kamo sang pagtamod sa akon. Do ako lang permi ang inyo nga gina itsapuera. Pero pamangkot naton ano ang ginahimo naton. No? Hinigugma nga mga utod, amo ini pang agda sa aton nga bunyag. Magkabuhi kita sing maayo kasubong sa isa ka nahamutan nga anak. Nahibaluan ginaton nga kung ang tawo nagahimo sa maayo, nahamuot man kita sa ila. No? Pero kung ang tawo nagahimo sang pagkasalawayon, tiya mo na. No? Kung kaisa daw, wala naton ginasapak. No? Ang bato-bato sa langit amatamaan, wag magalit, ha? Kung isa gani asawa, wala na sapak banaya. No? And vice versa. No? Takaan sa mo. No? Oo. Kung nagahimo kita sa maayo, nagadala kita sa pagkahamuot sa aton isig katawo. No? Tigani hindi naton pagdudlaon ang aton isig katawo. Kay base mag-abot ang punto nga natamaran na lang sila magsapak sa aton. No? Mga kauturan, magkabuhi kita, siling sang santos nga ebanghelyo, amo ini ang hinigugma ko nga anak nga akon gid nahamutan. Nahamuot ang Dios nga Amay kay Kristo bangod sa iya ginhimo nga bisan wala siya sang sala nagpanaog sa tubig agod nga maghiusa sa aton nga mga tawo nga mga makasasala. Buot silingon ang aton pagkamakasasala hindi amo ina ang last chapter sa aton kabuhi. People change. May pagbag-o kag pwede kita magbag-o. Gani hindi kita magpabilin sa sinang pagdumdum nga wala na sang tsansa kung kita nakasala. Kaya amo gani ina ang rason kung nga ang Dios nagpakatawo ginansang sa krus bangod kay luyag niya ipahayag nga bisan kita makasasala sa gihapon luyag niya kita nga luwason. Kabay pa nga ang bunyag nga aton ginbaton, padayon naton nga hatagan sang kabilinggan, hatagan naton sa dako nga pagtamod, agud hindi kita malipat sa aton ginatawag baptismal promises. Anong aton nga baptismal promises? Amo na blang pamangkot sang pari, ginasikway bala nimo si Satanas, ang sabat naton ginasikway ko. Ginasikway bala ninyo ang iya kadayawan, ginasikway ko. Ginasikway ba lang ninyo ang iyang pagsulay? Siling naton, ginasikway ko. Tapos nagasiling kita, nagatuo ako. Amo to bala sa una, no? Buto na dumduman ninyo na istorya ko sa inyo, sa isa ka parokya nga ako naging alagaran, ba may isa ka taga-bukid. Nagpabunyag sa iya bata, nga medyo may edad na. Di karon, nagapa as if nga daw kabalugid. Tisiling ko, ang sabat nyo, masabat ka mo, ginasikway ko. Ti, siling ko, ginasikway nyo bala sa Satanas? O ginatunog, yung sabat ka, ginasikway ko. No? Ti tatlo, si ginasikway ko. Kung sa muli na lipat to mag-instruction. Siling ko, nagatuo bala ka mo sa Diyos, amay nga makagahom, magbubuhat sang langit kasang duta. Una-una gid sa magsabat, ginasikway ko. Ano pa kaya amon bunyag daw gamayan na lang mahimo sa hindi mapuslan kay ang iban nga mga nagatambong nagkalaladlaw, no? Hinigugma nga mga utod, no? Oo, kadawanan nato ng babayi, ginagasiling nagasikway ko. Pero kung isa among man aton kabuhi,
matapos nato nga ginbunyagan kita, do kasubong bala naton nga ginasikway naton ang Dios sa aton nga kabuhi. Mga utod, ginaliwat ko sa pagsiling, makabuhi kita nga nahamutan nga mga anak sang Dios. Magtindog ang tanan. Nagatuwa ko sa Dios, Amay, nga makagahom sa tanan. Magubuhat sang langit kag sang duta. Nagatuwa ko kay Kristo, iya anak nga bugto nga aton Ginoo. Nga ginpanamkon sa lalang sang Espiritu Santo. Ginbunag ni Santa Maria Berhen. Ginsakit sa sugo ni Poncio Pilato. Ginansa sa krus na patay kag ginlubong. Nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nagalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit ka nagalingkod sa tuos ang Dios nga Amay, makagahom sa tanan. Gikan dito magkaripa siya liwat sa paghukom sa mga buhi ka sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkakaupdan sa mga santos, sa kapatawaran sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kay sa pagkabuhi nga wala sa katapusan. Amen. Mga utod si Kristo, nagpabunyag sa suba sang Hordan, agud paagi sa iya pagpakanubo, kapag antos, matinuan niya kita sa tubig sang pagbunyag. Puno sa pagsalig mga muyok kita nga nagasiling, Ginoo, pamatii ang amon pag-ampo. Pag-ampo. Kabay pa nga ang mga pangulo sang simbahan kag sang gobyerno mangin mapainubuson katulad kay Kristo nga bisan wala sing sala nagbaton gikan kay Juan sang pagbunyag sa paghinulsol sang sala. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang ang amon pag-ampo. Kabay pa nga mangintampad kami sa pagsaad sang bunyag nga sikwayon ang yawa kag ang iya mga binuhatan. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga mahatagan sang maayo nga buwas damlag ang mga bata nga ginbunyagan paagi sa pagtatap sa ila, paghatag sang edukasyon, kag pagtudlo sa ila sang pagtuuluhan, kag maayo nga kinabuhi. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga mahang panamon nga ang tanan nga binunyagan ginahatagan sang misyon nga ipahayag ang ebanghelyo sang kaluwasan sa pulong kag sa buhat. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Kabay pa nga titigan sang Ginoo nga ang nagapang lakaton sa duta, dagat, kag kahawaan, kag kabay pa nga ang amon pinalangga nga nagkalamatay, dalhon sa kalipay sang langit. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. Ipangamuyo man naton ang kinahanglanon sang aton katilingban kag parokya, kag ang aton personal nga intensyon. Mga muyo kita. Ginoo, pamati ang amon pag-ampo. O Diyos nga amo namay, himua nga mangin masinulundon kami nga imo mga anak, kamagkabuhi sa pagtuo, sa pagsalig, kag sa paghigugma. Ginapangayo namin ini sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Amen. Sa Diyos na natugang
Magpangamuyo kamo mga utod, agud ang akon kag ang inyong sakripisyo. Mahamutan untas ang Dios, amay nga makagahom sa tanan. Matulog ta sa ginong sakripisyo sa imong mga kamot, sa karaywan kakimihan sa iyang ngalan, sa tunman kapuslanan, kay sa bugos niya nga simbahan. O Ginoo, bato ng mga dulot nga amon ginahalad sa pagsaulog, sa pagpahayag sa iyong pinalangga nga anak, kag bayluhi ini nga dulot sang sakripisyo ni Kristo, nga nagawala sa mga sala sang kalibutan, kag nagakabuhi ka nagahari upod sa imo, sa tanan nga mga tuig, sang mga katuigan. Ang Ginoo yara sa inyo. Ibayaw ang inyo kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga aton Dios. Takos kagangay gid, ikaw kagapuslanon sa amon kaluwasan. Nga sa gihapon ka sa tanan nga duog magpasalamat kami sa imo, o Ginoo Santos nga Amay, gamahanan kag walay katapusan nga Dios. Kay sa pagbunyag kay Kristo sa Jordan, imo ginpakilala sa amon sa wala pangadaan ang misteryo sang bag-o nga pagbunyag, paagi sa makatilingala nga mga tanda. Imo ginpabati ang imo tingog gikan sa langit, agud ang mga tawo magtuo nga ang imo pulong nagapuyo na upod sa amon. Kag paagi sa Espiritu Santo nga nagpakita sa dagway sa isa ka sa lampati, imo ginhibo ang imo alagad nga sa Jesus, agud ang mga tawo magkilala nga siya ang Mesiyas, naging padala sa pagbantala sa kaluwasan sa mga imol. Gani upod sa mga angheles nga nagaamba sa imo sa langit, ginabansag namon ikaw diri sa duta, sing walay untat nga nagasiling. Santos ikaw nga tulog Ginoo, kag tuburan sa tanan nga pagkasantos. Gani padala ang Espiritu sa pagpasantos sini mga dulot. Agud nga mahimo ini para sa amon nga lawas kag dugo sa amon Ginoong Jesucristo. Sa wala pa siya gintugyan sa kamatayon, nga iya ginbaton sing kinabubuton. Iya ginkuha kag ginpamihak-pihak ang tinapay nga nagapasalamat sa imo. Kag iya iniging panagtag sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamo tanan kag magkaon sini. Kaini among akon lawas nga igatugyan para sa inyo. Subong man pagkatapos ang panihapon,
Ngiyagin kuha ang kalis sa nagapasalamat liwat. Kagiya iniging palibot sa iya magintotonan nga nagasiling, magkuha kamutanan ka mag-inom sa sining kalis. Kaini amo ang kalis sa akong dugo, ang dugo sang bag-o kag walay katapusan nga kasugtanan, nga igaula para sa inyo kag para sa tanan sa kapatawaran sa mga sala. Himuan ninyo ini sa akon handumanan. Ang misteryo sang pagtuo. Gani o amay, amon ginahalad sa imo, ining tinapay sang kabuhi, kag ining kalis ng kaluwasan, sa pagsaulog namon sang handumanan sa pagkamatay kapagabanaw sang imo anak. Nagapasalamat man kami sa imo, kay imo kami ginkabig nga mga takos, sa pagatubang ka sa pagalagad sa imo, sa sining sakripisyo. Nagapakiluoy kami nga ang Espiritu Santo magpahiusa sa amon, nga nagaambit sang lawas kag dugo ni Kristo. O ginodong dumang yung masimbahan na nalapnag sa bugos sa kalibutan. Himpita siya sa paghigugma, upod sa amon Santo Papa nga si Leon, sa amon Obispo nga si Medifil, kasatanan nga kaparian. Dumdumang mga sakop sa ngamang katilingban, nga nagtaliwan nga may paglaom nga mabanhaw sila. Dumdumamang tanan nga nagkalamatay sa iyong pagkaabyan, bato na sila sa pagtanaw sa iyong mahimayaon nga nawong. Kaluuy man kami, ngaya dali karon nagatambong, maambit namon ang kabuhi nga wala sa katapusan. Magdayaw, kamagimaya kami sa imo, upod kay Santa Maria Berin Ilos ang Dios, upod kay San Jose ang Ayabana, upod sa mga apostoles, kay sa tanan nga mga santo sa nagpahamuot sa imo, paagi sa imo anak nga sa Hesu Kristo. Paagi sa iya, upod sa iya kadira sa iya, ginahatag sa imo Dios sa may nga makagahom, sa kaysan sang Espiritu Santo, ang tanan nga dungog kagimaya, sa tanan nga mga tuig, sang magkatuigan. Tungod kay sugo sa aton manluluwas, mga muyok kita puno sa iyong pagsalig, suno sa iyong tudlo sa aton.
Luwason mo kami o Ginoo sa tanan nga kalautan. Hatagi kami sa pagidait sa amon mga inadlaw. Buligi kami agud maluwas kami gihapon sa sala. Kag paligo na kami sa tanan nga mga palaligban. Samtang nagapaabot kami sa bulahan nga adlaw nga amo ginalauman nga magabalik sa Jesucristo nga amon manluluwas. O Ginoong Jesucristo, ikaw nagsiling sa iyong mga apostoles, ang pagidait kinabilin ko sa inyo. Ang akong pagidait kinahatag ko sa inyo. Hindi pagtangdang amon mga sala, kundi ang pagtuo sa imo simbahan. Kag suno sa imo ginsiling, hatagi siya sa iyong pagidait kag paghiusa. Ikaw nga nagakabuhi kay nagahari sa tanan nga mga tuig sa makatuigan. Amen. Ang pagidait sa Ginoo, iragi hapon sa iyong tanan. Kag yaraman sa imo. Mga utod si may kalipay, maghatagay kamo sa pagidait. Peace be with you. Mga utod, yari ang kordero sang Dios nga nagawala sang mga sala sang kalibutan. Bulahan ang maginadapit sa bangkete sang kordero. Ginoo, dala ko takos ka magsulod ka sa akon pulian, apangimit lang lamang sa kapulong ka mag-aayo ang akon kalag. Handom sa akon tagi puson nga ikaw akon gid nga mabaton sa matud mo nga presensya sa balan nga Eucharistia.
sa imo mamulan, manluluwas sang akon kalan. Paging magtindog ang tanan. Mga buyo kita, o Ginoo, kaluoy kami nga imong sagod sa iyong balaan na kalanon. Agod nga magpamati kami sing matinuohon sa mga pulong sa iyong pinalangga nga anak. Kag mahimo kami nga mga anak mo sa pulong kag sa buhat. Ginapangayo namin ni sa imo, pagi kay Kristo nga amon Ginoo. Maglingkod sa makadali para sa mga pahibalo. Sa masunod niya Sabado, sa gihapon kita magahiwas sa aton anticipated mass, alas 6 ang takna sa gabi. So, before sa aton niya Santos nga Misa, bangod sa masunod niya Domingo, aton sa Ulugon ang kapistahan ni Senyor Santo Niño. So gani, alas 4 sa hapon, dala ang inyong mga image sang Santo Niño, libot kita diri sa aton nga katilingban, alas 4 ang takna sa hapon. Kag pagkatapos sina, ang aton nga Santos nga Rosario, kag ang pagsaulog naton sang Santos nga Misa. So sa luwat, gina-encourage sa tanan sa sunod nga Sabado, nga magdala sang inyo imahe ni Senyor Santo Niño. Madamo gid nga salamat. Palihog magtindog ang tanan.
ginapahibaluman basi may makilala kamo nga luya ga magsulod sa seminaryo ang entrance exam sa sini nga tuig o kung sa pagapatunon nga mga seminarista para sa school year 2026-2027 ongoing kada Sabado alas 8 ang takna sa aga sa seminaryo sa San Vicente Ferrer. Incoming grade 7 o kung junior high school, kag incoming grade 11 o kung senior high school, kag incoming pre-college, meaning those who already graduated from senior high school, nakatapos sa ila grade 12. So, basi may ara dira sa inyo nga kakilala, palihog lang, paalinton sa ila, nga ang exam, umpisa na. Ang Ginoo iyara sa inyo. Kagbindisyonan kamo sang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amay, Anak, kag Espiritu Santo. Mga utod si may kalipay, malakat kamo sa pagidait, nahalad na ang Santos nga Misa. Salamat sa Diyos. Saliwat, mayong gabi sa intanan. Mayong gabi, Father.